Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Walo pa ka mga kapehan kalan-an kag iban pa nga mga kumbuyahan sa Bacolod ang gin-isyuhan sang show cause order tungod sang wala pagbayad sang SSS contribution sa ilang mga empleyado. Isa sa ila wala na kaagi hatag sang kontribusyon sa ilang mga trabahador. Yari ang report. Duha pa ka mga coffee shop sa barangay Villamonte ang ginkantuan sang SSS Bacolod run after contributions evaders sa Conray's team kag ginserbihan sang show cause order bangod sang kapaslawan nga mag-remit sang contributions sang ilang mga empleyado kaina sang aga. Dugang diring duha ka mga car care services, seafood restaurant, pet saloon, industrial firm kag pastry shop sa Bacolod. Isa sa mga account ang wala sang record nga nag-remit sang kontribusyon sang ilang mga empleyado. Wala anay giningadlan sang SSS ang mga kumbuyahan antes pa ba na posible pagpasaka sang kaso batok sa ila. Pero suno kay Lilani Benedjan, Vice President sang SSS Visayas West 1, magaserbe na ini nga paandam sa ila kag sa iban pa nga mga employers nga wala nagarimit sang contribution sang ilang mga empleyado. No, we are very positive that these employers will be able to settle their delinquencies soon. So we have offered to them the condonation program, the contributions penalty condonation program, in which it is a welcome development on their part, so that in one way or another it can really help reduce the amount of delinquency that they are to settle with SSS. Sa record sang SSS Bacolod East, nagalabot sa 4 million pesos ang kabilugan nila nga delinquent accounts. 15 diyas ang ginhatag sang SSS para sa ila antes pa man pasakaan sang kaso angot sa pagsupak sang Republic Act 11199 o kanang Social Security Act of 2018. Kita isa ka employer subong nga na-include na nagpa-register, which atong kanina na they started 2022 but nako na nilang delinquency is because na there are a lot of employees involved. So nagdako ang ilang delinquency. And then, when they started, wala din sila ka-contribute. Doon nagpa-register lang sila, which din-register lang nila ang business, but wala contribution. We will file a motion to withdraw complaints. And yeah, hindi kami nagpapagulo. So we are, after all, after lang naman the compliance of employers, for the sake, of course, of the employees who worked hard naman, diba, for the contributions that they're supposed to pay. Humalin sa ginsuguran sang race team ang kampanya, naglabot na sa masobra 490 million pesos ang nakolekta halin sa delinquent accounts as of December 2022. Kahapon, may ginpangkadtuan man nga establishment sa Talisay kag Silay kay wala man nagarimit sang contribution sang ilang mga empleyado.